Gintawag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga lousy script, not award-worthy ang mga alegasyon sang 18 ka mga anay Marines nga nag-aligar nga nagdulong sang bilyones pesos kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag kay anay House Speaker Martin Romualdez. Matandaan nga kahapon nga adlaw sa isa ka press conference kaupod si Attorney Levito Baligod. Ginpahayag sini nga ang mga ginahingadlan nga mga ex-Marines ang anay security personnel ni former Ako Bicol Representative Zaldico nga naga-deliver sang kwarta sa pila ka mga opisyal sang gobyerno. Gintuad man ni Baligod nga ang 18 ka mga ex-Marines ang nagpabaylo sang $2 million nga ginpahayag para kuntani sa mga International Criminal Court investigators. Apang gintugyan ini kay anay Senador Antonio Trillanes IV nga hugot man nga ginpanginwala ini nga alegasyon. Suno kay Castro, mga smear campaign lamang ini batok kay Marcos kag gintugyan na sa National Bureau of Investigation o kon NBI, Philippine National Police o kon PNP kag Department of Justice ang pag-imbestigar batok sa mga ginpahayag sala nga alegasyon kay Marcos. Nakasinungalingan laban sa Pangulo. Lousy script. Hindi pang award-winning. Hindi malinis. Alam mo na may kasinungalingan. So, sino ba ang nasa likod nito? Siguro dapat malaman nyo kung sino ba yung may-ari ng sasakyan na siyang sumundo sa kanila matapos ang press briefing or press con nila. So, ulit-ulit ang sinungalingan. Dapat nyo siguro malaman kung sino talaga. Alamin nyo muna. At baka kayo, I believe, hindi kayo magugulat. Same people.